Abyan mayang aga dira sa imo kag welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagalin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church. Ako si Pastor Epafrasakar. Sa karon pastor man sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Sa mga kabyanan kag mga utod sa Ginoo nga ara sa Dumaguete City, kung may kaygunan kamo makapakig-upod kamo sa amon kada alas 5, tubtob alas 7 sang Domingo sang gabi dira sa Ilina 2 Manhattan Suites in Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Aton tunan ang pulong sa Ginoo, aton siyang simbahon upod sa aton mga utod sa Ginoo agod nga magahiusa kita sa pag-alagad, sa pagsimba, sa pagpaabot sa iya. Siya si Ginoong Hesus ang aton manunubos, manluluwas, Ginoo kag Dios sa aton nga mga kabuhi. Abyan ang aton nga pag-alagad sa Ginoo mangin malipayon. Siling naton may gitawag kita kasadya sa pag-alagad sa iya kung mahibaluan naton ang aton mga papel, ang aton mga roles, kag bisan pa ang aton mga responsibilities. Akon basahon anay abyan ang Roma Kapitulo 1. Diri sa bersikulo 1, si Pablo nga ulipo ni Jesucristo nga gintawag nga pinadala nga ginpain sa maayong balita sang Dios. And then aton basahon versikulo 14. May utang ako sa mga Griego kag sa mga barbaro, sa mga maalam kag sa mga buang-buang. Kani ginahandom ko gid ang pagwali sa maayong balita sa inyo man nga yara sa Roma. Kay wala ko ginakauya ang maayong balita. Ini amo ang gahom sang Dios nga sa kaluwasan sa tagsa-tagsa nga nagatuo, sa Hudiyo singuna kag sa Griego man. Kaysa sini ginapahayag ang pagkamatarong sang Dios paagi sa pagtuo nga sa pagtuo subong nga nasulat na. Ang matarong magakabuhi paagi sa pagtuo. Magampo kita abyan. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat nga kami karon makadungan sa pagtuon sining balaan nga kasulatan, nga kami makabaton sang prinsipyo, pagtulunan o konleksyon, nga makapalig-on sa amon nga mga pagsalig o pagtuo sa imo, kag mangin mainiton kami, mangin masidla kami sa pagpangabuhi kag sa pagpakigbahin sa imo bulaton. Atagi kami sang kapawa sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Abyan sa aton nga pagkabuhi subong nga mga Kristohanon. Madamo sa mga pagsulay o kon mga problema nga ginpadala o kon gintugot sang Dios nga aton masugata sa aton nga pagpangabuhi. May mga pag-antos ang mga Kristohanon. Ang masubo abyan kay bisan pa ang mga Kristohanon nag-alanto sila tungod sang ila mga sala. So, some Christians are suffering because of their sin or sins. Sa piyak nga bahin may ara man nga mga pag-antos nga gintugot o ginpadala sang Dios agod nga kita mangin maligon sa aton nga pagtuo. Tungod kay may mga prinsipyo kita sang pagkamatarong kag prinsipyo sa mataas nga moralidad. Agod nga matuman naton ini nga mga prinsipyo, may mga panahon nga kita magaantos tungod sina. So tungod sa aton gugma kag pagpasidungog sa aton Ginoo, kita nagaantos. Say for example, simple kayo nga ilustrasyon.
Nagasakay ikaw sa bus, komportable ikaw nga nagapungko. Pero may nagsaka nga tigulang, isa ka babay, puno na ang tanan, sugo sa maayo nga pamatasan kag subong nga Kristohanon, nga gusto ikaw magtuman sang kabuoton sang aton Ginoong Hesukristo, ikaw magatindog kag ihatag nimo ang imo nga pulungkuan dira sa bus kag hasta nga makapanawg yadtong tigulang nga babae. So you are suffering in a sense because of the son. So mas maayo na lang na nga suffering kaysa suffering because of the sin nga ginhimo nimo sa imo espirituhanon nga pagkabuhi. Kag si Apostol Pablo sa pagpahayag sang iya paggigugma dira sa Dios, gintawag niya ang iya kaugalingon subong nga isa ka bond slave o kon isa ka doulos, kay mo mana ang Griego nga pulong. May background din ang istorya kag social status dito sa Old Testament. Sa Deuteronomy Kapitulo 15, versikulo 1 tubtob sa 23. Sa tapos nga ang isa ka ulipon sa sulod sang 6 ka tuig nahimo siya nga ulipon. Sa mga Hudiyo, ang ika-7 nga tuig amuna ang paghatag sang kahilwayan sa sini nga mga ulipon. Nahimo sila nga ulipon tungod sa ilang nga utang. May mga ulipon tungod kay sila ginbakal. Pero ina nga ulipon tungod sang iya nga pagigugma sa iya nga agalon, magasiling siya nga mahal nga agalon, hindi ko magbiya o maghalin dere. Gusto ko nga magaalagad lang sa imo sa gihapon, subong nga ulipon, subong nga esklabo. Pero ang ako ni nga pag-alagad, gintuyo na ini. This is a service with willingness. So may mga ritual sila nga pagahimuon. Ang agalon, magakuha sang dulat, all, kag tuslukon ang iyang dulunggan, nga gindatol sa bakalan dira sa puertahan, kag nga butangan siya daw sa aritos. Ina pagpamatuod nga ako isa ka ulipon sa akon agalon, pero ginhatagan na ako kuntani sang kahilwayan, pero gusto ako sa tungod sa akon gugma nga magpabilin sa sining akon agalon. Amoy na si San Pablo, ginatagan na siya sang kahilwayan, freedom and liberty sang aton Ginoong Hesukristo. Tungod kay siya ginluwas gikan sa iya mga sala. Pero si Apostol Pablo willingly, intentionally serve God because of his love and appreciation or thanksgiving to the God who saved him. Amoy nabyan nga wala man tagin pigos ang Ginoo sa pag-alagad sa iya. Pero aton isipon ang kadako sang aton nga silot pero ginbayaran ni Ginoong Hesus. Subong nga mapasalamaton nga mga tao, gusto kita nga magpahayag sa aton pagpasalamat pinaagi sa pag-alagad sa iya. Daw kaangay ikaw sang bond slave nga may tinutuyo, gugma, kag handom nga magpahayag sang pagpasalamat tungod sang kahilwayan kag sa pagpalangga sang imo agalon. Amoy na si Apostol Pablo. Isa siya ka lagad sang Dios nga iya gid gintuyo ang pag-alagad, kabay nga amuman kita sina sa aton nga pag-alagad dira sa Ginoo.
may enthusiasm kita sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. Karon, diri sa bersikulo 14, akon basahon sa liwat, no? May utang ako sa mga Griego kag sa mga barbaro, sa mga maalam kag sa mga buang-buang. Nga may utang si Apostol Pablo kay amoy ni. Si Apostol Pablo, ginhatagan siya sang ginatawag katungdanan sa pag-alagad sa Dios. Ara sa iya ang maayong balita nga kinahanglan niya ipanghatag, ipaambit, ipahibalo sa tanan nga mga tao. Sa mga tao nga Griego, sa mga barbaro, sa mga maalam, kag sa hindi mga maalam. Siguro maangpan naton ini, pinagi sa isa ka ilustrasyon. May kilala ako nga nagpadala sang kwarta. Pero iya ginhatag ini sa iya paryente. Inang iya nga paryente nakabaton sa nga mga kwarta pero wala niya ginhatag sa akon. Inang iya paryente, syempre may utang sa akon. Hindi bala? So, ang moment ina, ang maayong balita, ginhatag diri sa aton, kinanglan aton ini ipaambit, ihatag, iwali, itudlo sa iban nga mga tao. Kay kung hindi, may utang kita. Amo ina nga si San Pablo nagsiling, may utang ako sa mga Griego kag sa mga barbaro, sa mga maalam kag sa hindi maalam. Kadua naggambal si Apostol Pablo dere nga sa verse 15, gani ginahandom ko gid ang pagwali sa maayong balita sa inyo man nga yara sa Roma. I am ready. Preparado siya. Prepared siya. He has the gospel. He said he has a debt to pay. And then sa versikulo 15 siya naaman gid sa pagwali sa maayong balita. Ini nga pulong ready, that means nga may nagadaba-daba nga kamatuuran diri sa iya nga tagipusoon. Siya may passion, naghatag siya sang iya kaugalingon sa kausa nga iya ni Ginoong Jesucristo by choice. Iya gid gintuyo nga makigbahin siya sa kausa sa aton Ginoong Jesucristo. Liwaton ko, ang Ginoo wala nagapigos, wala nagapuwersa sa aton sa pag-alagad sa iya. Masiling ko nga believe ko, no? Patigig ko sinang mga pamatanon. Nga biya nilang ila iskwilahan, ang ila kurso. Agod lamang nga kadto sa bukid kag magatudlo sa mga tao dito nanungod sang ila kausa nga indi magaluntad o magapadayon. Kausa nga kalibutanon. Kausa nga earthly kag masilin naton unrighteous. Tungod kay nagapugos sa ilang magapatay bisan pa sa mga soldado sa aton pungsod. Hamak mo magapakamatay ikaw sa kausa nga kalibutanon, hindi kausa nga eternal. Kag tungod sina believe ako. Hanga ako sang amo nga mga balatyagon kag handom. Pero mas mataas gid ang handom ni Apostol Pablo. Kay siya willing man gani maghalad, magsakripisyo, magpakamatay sa sininga kausa. It was a feeling and intention that was burning inside his heart. That's why he could say, I am ready. Naandam ako, naaman ako
sa pagwali sa maayong balita dira man sa inyo sa Roma. Ikatatlo, wala lamang siya nagsiling, I am debtor, I am ready, kundi nga I am not ashamed. Sa versikulo 16, kay wala ko ginakauya ang maayong balita, ini amo ang gahom sang Dios nga sa kaluwasan sa tagsa-tagsa nga nagatuo sa Hudiyo singuna kag sa Griego man. Nga wala siya nahuya. He was bold. O madamo sang mga gwapa, mga artista, wala na sang huya. That means sila bold. Wala sang huya. Pero si Apostol Pablo wala na huya gid sa pagwali sang maayong balita sa tanan nga mga tao. Bisan nga ini si Apostol Pablo gin-despise, gin-pakahuyan, gin-hanot, gin-priso sang mga tao nga nagsikway sang iyang ginawali. Sa gyapon si Apostol Pablo nagpadayon kay giniisip niya nga ang ginawali niya may gahom sa pagluwas. Hindi lamang gahom sa pag-inform, kundi may gahom sa pag-transform sa mga tao. Magabag-o ang tao. Sa iya nga paglantaw siya kaugalingon, siya makasasala, mahigo sa tubangan sa Ginoo, pero siya ginpasaylo kag gintinluan. Ginkilala niya nga gamhanan gid ang maayong balita kay siya mismo nga masilinaton isa ka bigoted, fanatiko nga Fariseo, religyoso nga tao nga ginsikway kag ginpasipalan si Ginoong Hesukristo. Sang na sugata niya si Ginoong Hesukristo dito sa dalan padulong sa Damasco, siya sa laktod nga istorya na convert sa tapos sang conviction sang balang nga espiritu sa iyang kabuhi. Siya nakakilala kay Ginoong Hesus nga amo ang Dios nga nag-angkon sang unod kag dugo agod nga pwede nga mapatay. Kay pinaagi siya kamatayon ginbuntog, ginpierde niya ang may gahom sang kamatayon nga amo si Satanas. Si Satanas mismo, ang istorya pa sa mga taga-kanto, daw na nasamad, napila siya sa iya kaugalingon nga bulang. Ang iya bulang amo ang kamatayon. Pero pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus, napirdi siya nga may gahom sang kamatayon. Siya amo si Satanas. Daw kaangay sinabla abyan, nga ining tubig, H2O, may hydrogen, may oxygen. Amo ini ang mga combustible elements, masunog ini nga mga elemento. Dakpon ini sang kalayo. Pero abi ninyo abyan, ang ginagamit sa pagpalong sang kalayo, amo mismo ang tubig nga may elemento nga hydrogen kag oxygen. Do hindi ka magpati, no? Nga ang tubig nga may hydrogen kag oxygen, amo man ang magapalong sang kalayo. Si Ginoong Hesus abyan, iya nga gindaog ang kamatayon, pinaagi mismo sa iya nga kamatayon. Amoy ng kabangdanan nga si Apostol Pablo, siya was not ashamed. O hindi siya inferior. Kung ikumparar ang maayong balita nga pagkatudluanan sa philosophy dito sa Athens, iyan ni Socrates, iyan ni Pythagoras, bisan pa nila ni Aristotle, kag sa iban pa nga mga filosopo dito sa Athens. Hindi si Apostol Pablo inferior sa sini nga mga philosophies kag philosophers. Kay
ang philosophy sang kalibutan, kalibutanon lang. Pero ang gospel may power not only to inform but transform the lives of sinners. Bisan pa sa mga katawhan nga Griego, Hudiyo, kagunano pa. Si Apostol Pablo may zest, may enthusiasm sa pagpaambit sang maayong balita sa iban nga mga tao. Kabay pakuntani amuman ina ang imo balatyagon subong nga Kristohanon. You will have zest in serving God in the last days when you understand your role and responsibilities in God's ministry. Amay nga balaan, madamo gid nga salamat sa imo balaan nga pulong. Nagahatag ini sa amon sangkasanag kagapawa sa amon mga dalanon. Nagahatag ini sang kasiguruhan kag assurance sa amon palabuton. Nagahatag ini sang fulfillment, satisfaction, and meaning sa amon nga pagluntad sa sini nga kalibutan. Tungod sina, gusto kami kaangay ni Apostol Pablo nga magpahayag sa amon pagpasalamat dira sa imo pinahagi sa amon matutong kag sinsero nga pag-alagad. Hatagi kami Ginoo sang panghuna-huna ihibalo nga kun ang amon mga desisyon kang amon ginahimo magadaldal sa amon sa pagpakasala nga kami maka-recognize sina kag magapalagyo agod nga hindi kami mahulog sa kahuy-anan, kasalanan kag kalaglagan. Ining amon nga testimony o Dios amon ginabantayan agod nga we can finish our ministry well with the commendable accomplishments for the glory of our Lord. Ikaw magauna sa amon sa sining adlaw, magaupod kag magasunod sa imo nga kaluoy kag bugay sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pagsunod sining aton nga programa. Sir Paul Pinili, Pastor Dioscoro Lamparero. Ihado tanimo, no? Kamusta ka, Pastor? Jimmy Perez Famoso, Nilenchong Son, Everon Joy P. Catanos, Negros Jen. Wala na kita kasimba, no? Abi dala si Papa nimo sa sunod nga Domingo. May bisita kita. Sosi Novero. Pastor Ebenezer Bautista. Kamusta, Pastor? Bunian Garganchel Piñafiel. Din ka mo gani day sa din ka mo na sa Pandan, no? Pandan. Kamusta dira sa imubana? Erlindon, Akar, Rimuto. Kamusta ka, Erlindon? Rodora Marasigan Galio ng Lydia Akar. Sister Sharon Guerra. Salamat sa inyo nga pagsunod. Titong Akol and Elsie Bakang. Halin diri sa aton studio sa Bay City Fellowship Baptist Church. Ako si Pastor Epafra Sakar. Pangamuyo nga ang Diyos magapakamaayo sa imo nga kaboy. Madamo gid nga salamat. No greater